Mga struktura nga daan kag substandard ang pagpatuko delikado sa mabaskog nga pagtay-og sang linog in kaso maghulag ang West Panay Fault. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Paglaro sang Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang West Panay Fault yara sa kabukiran. Ini matapos mamensionar sa Joint Committee hearings sang sangguniang pananawigan nga base nagapungko sa West Panay Fault ang Ungka flyover rason sang depekto sini. Apang hindi buod silingon wala nagapungko sa fault line. Hiluway na ini sa peligro sang mabaskog nga pagtayog. Ilabi pa nga ini ang nagapakita sang depekto sa karon. Ini ang ginkumpirma sang Science Research Analyst sang PHIVOLCS Antique. Konkreto nga halimbawa sa Nikuno ang natabo sang 1948 Lady Kaykay earthquake. Dito ang epicenter, ma'am, pero actually, whole Panay nakabatyag. O, di ba? Dito mismo epicenter, dito lapit sila sa fault line, layo yang ang mga ruwas, ang mga kalibo, pero whole Panay nakabatyag. Sa pagtayog sa magnitude 5 pasaka nga linog, balantayan ang mga ginapatukod nga struktura. Suno sa mga eksperto sa siyensya, pamaagi sa pagpanalawsaw, sila nagaserbi lang nga giya. Gani importante suno sa eksperto sa pagpatukod sang estruktura nga magapasiguro ang kalidad kag seguridad sang publiko. Sa mga structure nga mga balay nga medyo light materials lang. Tapos 'di ba ang mostly ka mga balay ano lang basta makasiminto lang hindi ang mga kabilya hindi standard ang ginagamit. Muna bla. So may tendency siya nga ma-damage siya sa tungod sa kabaskugon sang sang linog. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.